Kag sa number 1, Coco Lisap checkpoints is set up sa Barangay San Miguel sa La Carlota City. Ang Philippine Coconut Authority ang magapahamtang sang Coco Lisap quarantine checkpoints sa Barangay San Miguel sa La Carlota City sa madason nga semana. Sunod sa PCA, tinutuyo sang among atika nga ma-regulate kag ma-monitor ang movements ng agricultural products labi ng coconuts kag iban pagid nga ginakabig host plants agud to malikawan ng paglaptas sang Coco Lisap nga makahalit sa tanom. Sunod kay Mayor Rex Salandoon, ang mga barangay tanod kag iban nga opisyales ang ginpaidalom sa training sa PCA. Ginsiling ni Halandoon nga sa Barangay San Miguel may mga kaso pa sa Coco Lisap sa mga coconuts rason nga ginaistriktuhan ang movement para malikawan ang paglapta pa sa Coco Lisap. May mga ginadumilian sunod sa alkalde pero may mga ginatugutan man kaangay isang butong o kunyatong lahing. Sunod sa PCA, kabahin man ini sa compliance sa executive order nga damlag pa ginpagwa ni Governor Eugenio Jose Lacson nga naga-establish sang emergency measures kag sa pag-control kag manage sang kahalitan tuga sang Coco Lisap. Sa nagligad nga tuig may gin-report nga kahalitan sa Coco Lisap sa La Carlota City, Bago City, La Castellana kag Murcia. Tigayan nga natap na ini pag sa pruning kag pag-release man sang CSI Predator. Kasi naman, no? Wala pa na control mayo, although mga may biocontrol na ta, nga may mga daw insekto silang ginubuyan para mag-eat sang inang mga insekto man nga Coco Lisap. Pero why pa na control, totally control. Ay, okay. So amo na ko niya nga sige sila release ako sa biocontrol nila nga mga insekto o plus ang i-curtail nila ang ang movement ng coconut.